Mapuso sa probinsya sa Negros Occidental naman, isang kabeso na patay, samtang 3 pilason sa natabong pagpangbuno kag pagpanglabo sa Barangay 4, Silay City. Sunod sa Silay City Police, nagpadulong sa Day Ronald Bautista, 31 anyos. Kaupo na nga may sininga si Seron Bautista, 55 anyos, sa balay sa suspect nga si alias June, 39 anyos, agud kung tani istoryahan ang konflikto sa Tuanila. Bango sa hindi pag-insindihan ay ginbuno ni alias June si Ronald nga naigo sa tiyan. Nagtambag si Ciceron apang ginbuno manini sa tiyan, kaya itunaan sang iyak kamatayon. Gamit ang espading, ginlabo ni Ronald ang suspect nga naigo sa nalulang butkon. Nagpatungo man si alias Andrew, 25 anyos rason, nga naigo man siya sa espading sa kamot. Parayon pa nga ginabulong ang suspect sa ospital kag napasakada sang kaso nga homicide kag frustrated homicide. Wala niya na daw ng utod, yagin tugon niya. Nga madakpan kami kung utdo niya, kami utda niya liog. Ging kadto ko to sa kay pamangkotong ko sa Blatanik. Sa nga nagdako ay kami tingog. Naguno sa dun sa una ka sundan nga. Imbis nga masitol, nagbaisay sila. Ginbuno lang ni sa gulpi ni Meljo, no? Nakita sa tatay ni Ronald, gintambagan niya. And after sa pagtambagin, buno man siya dayon ni Meljo, no? Pagkakita ni Meljo niya ginbuno man si tatay, ginlabo yaman si Meljon.